Time las 9:52. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na montag palabati region-wide, mga palagad kita sa Labilin, isa ka oras, 6 ka minutos, karong adlaw, Webes, Petsa 28. Sa gihapon, nagapabilin kita sa bulan sang Hulyo sa tuig 2022. Webes na mga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinandan, liwat naman aton nga mangin kabuylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sining nga mga correspondent, sa pagdulong naman sa pinakaulihi, labas, natipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blotter entry, aton sining nga mga kapolisan sa Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Aton sini matag dulungan oras sa kagabiyo ng aton sini nga Patrol 1. Brabado Patrol. Kay na panagalambiyon sa pilakabahin sa probinsya Tacbanwa sa Bacolod. Bantayan naman aton kagimulsuhan. Liwat amat-amat kapag dalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action Zel Minardo nga magaresponder back to back sa aton nga piloto Action Ninyo Bugina. Ang ato na mga pagbantay sa mga update sa balita national, international, breaking news, just in report, flash report, news center, pang Webes edisyon, buylog nato ng puwersa ni Action Dale Salazar. Opdama kita sa atong sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Oliver Pason, back up diri sa atong nga IT expert, Action JM by Kin. Dito naman sa Transmitter Control Tower, sa Barangay Talok, Syudad Sang Pago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. Sa kinanda ng inyo sinalagad, ang inyo siling angkor man Action Night Patrol Program,
Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Off din niyo ako sa Rabilin isa ka oras. 3 ka minutos nga pagpangalaga diri sa inyo para tuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa ato sila maka-aksyon, sa ato sila nga mga viewers, sa ato sila nagalantaw sa Facebook Live. Sipan-siparon ta na karon ang inyo sila nga greetings. Palihog lang tingba ang inyo sila nga panamyaw. Hindi nyo lang paglapta-lapta ha. Para pagbasa tabala tingob-tingob man. Kag ang tanan maka-intraman sa ila sila nga greetings. Kaya karon kung isa-isahon ta ng greetings nyo, kaya karon ang iba naman hindi naman nakasulod bala. Tingbo nyo kag kung pwede. Jutay-jutayon nyo lang. Hindi nyo lang git pagdamuoy nga ito isak barangay ha. Para nga ang tanan mabasahan ta. Kag everybody happy. Like lang kag share ang ato sila nga Facebook page. Para ang tanaw nga makalantaw, maka-update man sang mga balita ha. Ayaw gid makalipat ang malipat. Guripat. Like kag share. Sa mga nagataya sa STL, i-recap na karon 3 ka mga draw. Sa wala makabati kay nasa resulta sa STL 1, 2, 3 draw. Sipan-siparon tama na karon. Ang nagataya sa loto 649 kag 642 lawagon tama na karon. Basi bla isa ka mo sa mga milyonaryo. Sino kapakot sang kinatawag nga swerte? Ang swerte kuno daw baha lang na mong nga nagaabot kay hindi mo mapakta. Manaya-nayang lakas ang panahon karon nga kabihon. Although sang tuloy plano pa ini nga kapunanon do may mga paggulugalom sa porsyon na. Sang Negros Kabacolod pero hindi gid man siya nagdamol particularmente diri sa syudad sang Bacolod. Ang inyo nga mga greetings sa to sa nga Facebook Live. Tagaan na karon chimpo kag ligwa ha. Again, ang ayo ko lang sa inyo no gani. Like mo, i-share na para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. O isa ito nga maka-aksyon basi malipat kamo. Preparahan nyo gid ang bulan sang Agosto ha. Kay ang bulan sa Agosto, pat ini ang numero sa kalendaryo, August 17, amo ang ika-53 nga anibersaryo sang Aksyon Radyo Bacolod. Kumo kamo nagapamati from sign on to sign off, balikan amon sang konsuelo ang inyo wala untat nga pagsuporta kag pamamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Sigurado kung magabutan ang inyo sininga numero, coupon number, pag panaog mo diri sa Aksyon Radyo, sigurado may bit-biton kagid. Amo na ang mga pamagi nga sa pag-abot sa anibersaryo sa Aksyon Radyo, makashare kami sa amon blessing sa aton nga mga tagpalamati. So, sa aton ginapaabot nga 53rd anniversary sa Aksyon Radyo Bacolod, sa August 17, may ara kita promo. Ano ang promo? Title, Dakop ka, Daog ka, Roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Paano ikaw maka-intra? Ari ang mechanics. Simple lang. 8 lang ini ka mechanics. Para nga maka-intra ka sa Dakop ka, Daog ka, Roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1 nga mechanics. Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod on air man o kon sa Facebook. Ikaduha nga mechanics. Ang madakpan nga nagapamati hatagan sang coupon. So kung nagapamati kada nga maagyan ka sa amon nga mga personnel,
nga nagapamati sa Aksyon Radyo, automatic tagaan ka na sang coupon. Ikatatlo nga mechanics. Kung magabutan ang numero sa imo coupon, automatic kadto personnel. Kadto kagidya sa kinatawag nga personal. Amo nang importante da. Pag-abot mo lang sa imo sini nga coupon, automatic kadto kadto sa Aksyon Radio station. Personal dalon mo yung sini nga coupon para nga makapatiyog ka sang aton dakop ka daog ka ruleta nga imo patiyogon. Sa mga ruleta tada nga tiyogon mo, may mga correspondent ka premyo da. May cellphone, may cash, may bugas, may appliances. Ikaapat nga mechanics. Sa mga magabutan sa mga programa sa aga tubtob sa ubto, Action Report First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama nga Barangay 684, Ombra kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig sa Ugto, nga taga syudad sang Bacolod, may tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong diri sa station. Ikalima, ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag sa gabi, This Is My Life, drama nga mensahe sa pagigugma, timbangan sa katarungan, puwerte nga ability, Action Report Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtog kamo alas 12 sa masunod nga adlaw nga makakadto diri sa istasyon sang Action Radio Bacolod. Ikaanom nga mechanics, ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Sagwa sang Bacolod, may tubtob lang kamo alas 5 masunod nga adlaw sa pagpadulong diri sa Action Radio Station. Ikapito, ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala mo papanaog pauli sa inyo tagsa ka mga pulian. Ang ikawalo, ang promo magasugod sa Agosto 15. Tubtob September 17. 5 ka semana ang promo kag may yara sang duha ka winner kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o konsuma total 60 gid ka mga winners ang magadaog sa dakop ka daog ka ruleta promo sang Aksyon Radio Bacolod nga magasugod Agosto 15 tubtob September 17. Everybody happy! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ayos, ayos, ayos! Gets nyo, gets nyo? Kung wala nyo mag-gets, pamatila ka mo diri sa pila ka mga news and public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginasulit-sulit ang promo mechanics, dakop ka daog ka ruleta promo sang Aksyon Radio Bacolod. Sa wala maka-catch up ini nga gabi, rest assured buwas sa gabi, liwaton ko. Sulit-suliton taniya. Hasta nga magabot ang adlaw sa aton promo nga maga-start sa August 15. Ayos, ayos! Uy, ang akon nga idol ho, si Kagawa Joji Bantog. Wow! Idlaw man ko sa amigo ko ba? Galulanta man ang amigo ko Salamat gid. Toto Joji Bantog. Muni nga tao nga low profile gid nga tao. Waay kagid niya kwaon sa iya. Gwapo na, mabuot pa. Toto Joji Bantog. Why kita da?
Ang partner niya di si Kwan, si Toto Edward Ispilyogo. Kung sa mga basketball, sila ni ang teamwork na duwa ni Toto Edward Ispilyogo. Toto Juji Bantog, my good friend. Why kita da? Mahuya man taba. Sige. Ara sa dahon tara ka kadahon taray. Ay by the way, congratulations kay Police Major Jory Puerto ha. Ang hepe sa Police Station number 8 ba. Dako ang tipo niya kay na siyang kagahon sa ilang bypass operation. Mayaman kan ang taga-pedig SOU nagbuligid sa drug operation sa station number 8. Ang na-recover nilang amount sa shabu, mga 2.1 million pesos. Mga 345 kung 55 gramos ang ilan na-recover mo sa duwa ka bypass operation sa Alihis kag sa Barangay Singkang Airport. Buti congratulations sa mga personnel sa Police Station number 8. Mo gina ang resulta kung ikaw bala mapisan kag ginaditikahan mong profesyon mo, I mean ang trabaho mo bala, mo ginapalangga mo nga daw wala sang kapin kag kulang, o ginatsagaan mo lang, may linaga gid ko no. Oh, pag may tsaga, may linaga. Tiara kitang linaga ho. Resulta sang drug operation ni Major Jory Puerto, 2.1 million pesos kabilis ang shabu. Congratulations kay Major Jory Puerto. Kung may mga pulo ka ka Jory Puerto sa Bacolod, sigurado dako kitang buhin sa shabu. Mga personnel sa station number 8 na, congratulations ha. Kag sa mga taga-pedig PNP Drug Enforcement Group Special Operation Unit 6 sa Police Regional Office 6. Muna sila kaya na ang nag-assess kang nagbuli kay Major Puerto. Kay medyo na sunog-sunog na ang kapulisan ni Major Puerto. Tinagkuha si Major Puerto tawo sa PEDIG para nga mag-serving pusher buyer. Kay mga K9 ni Major Puerto na sunog na mo. Ate, resulta, bingo gid. Ang isa sa mga pinakadako nga supplier sang sabo sa Bacolod na sagipot gid ni Major Puerto. Pati ang courier, ang serbible nga kulo kabayo, dako pa ni Major Puerto. Why man kaluwas sa bypass operation kay nasang kagahon. Puerte no. Dito kani sa Manila, inilang nga gabi ho. 400 million plus nga bili man sa sabo ang na-recover sa atong kapulisan. Grabe, no? Sa Manila, lapit media bilyon. Hindi kay milyon, ha? Kundi bilyon. Lapit tunga sa bilyon ka pesos kabili. Sang sabo man ang na-recover to sa Manila, Nilang gigagabi. Puerte, no? Gakatingalay ko bala. Way untat ang drug operation sang kapulisan sa BCPO, pero wala man untat ang baligyan, ay. Ano may shabu lab di sa Bacolod? Ano may shabu lab di sa probinsya nga? Daw ka dasig lang magsulod sang shabu di? Ay puerti, no? Again, congratulations for job well done sa kapulisan sa station number 8 sa papangunan ni Police Major Jory Puerto kag sa mga taga-pedig SOU. Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:11 na. Antes sa check ang mga report na gikan sa ato correspondent. Unahon ta ng report observation sa ato sa nga Patrol 1 na Bravado Patrol. Report live ni Action Zel Minardo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action, Night Patrol, Field Report. Yari si Action Zel Minardo sa Patrol 1. Zel, may gabi. Zel, where are you? Doon nagkakadunlan si Action Zel Minardo how.
Guro ba si kung nagkuhan pa sa chow pa sa chow? Action Zel, may gabi, please come back. Action Eric, ngayong gabi liwat. Oh, yes, tano ka, din ka. Ari kasi may dalan ako nag-lingawon. Nandaan ako tayo ng mga dalan. Oo. Ang intro ni Action Rex, balangang ba yung Udto, Pilipinas. Aba, bibibi, matsagan mo ha. Oo. Dahil sa natin nga namin, lapan ng tawakot nga niya kaginaman. Nang mga pag-intro ko. Ba, birthday ha. Daw, level up ka na ginsubong. Teka, lakat-lakat. Kasi may dalan ako. Sektor sa lakat ka trang tutok sa Eric. Nabi ako sa magalis naman na subong ng gabi. Pero makitaan pa. Madama ko sa gihapon ang mga sarakyan. Sa mga kauturan. Sa mga lakat sa dalan. Ganun din tanaw. Kada kayo ligad. Diri sa may lago. Oo. Sa mga ilabi na dito sa gahon. Pero sa Sabado, Domingo na ganang scout pala. Kaya pag-ligad ako Eric may ari na doon bago habitat. Alas 12 sa gahon. Siguro doon sa ako sa isorod. Nag-try ko mga lagsong. So, sinaglan ko nga maglabay ka rin sa may lagoon kung going at kasi sa may nadalan sa Lacson. Di ba lang sa Eric, hindi sa may North Road. Oo. Gawin na ako hindi ko pagpasayang-sayang ang mga cellphone. Kaya nagasunod ko si Tisha. Nagapanghablot ko niya o ko na nagamotor. So, dapat ang valuable sa lungan. Gilidri ayon sa may North Road at Capitol Action Eric. So, sa pagalibo kay Action Eric, no? Wala siyang dagdagin na insidente nga gawin ko. Dre, amo lang sa Gina, din, nagkakaluar man yung take ko nga 22 anyos, nga 40 ang hapon. Sini, so party nag-recover naman, so ang apiran ni Ara, siya yung atiin mo may sunog. Nito ang kabot na may gamay nga sunog man Action Eric. Oo. Kala ko ganit sa Gina, kung kahoy lang yung Action Eric, ka may tandog, sa may natawag sa may live wire, hindi ka man makurento, no? Galing kahit ang gamit niya nga silingit is stainless, na gano'n niya nga tubo Action Eric. So, wala, hindi nang gano'n sinisivere ang nabangka niya sa biktima na kuryente sa hapon ng Gid Action Eric. Kamusta ang langit, Asubong Zel? Natangla mong langit, why? Natangla ko sa bong, wala bituon ako. Wala bituon mo, silingon dumay tsansa nga magulan? Hindi naman mahambal ako Eric, pero kapaon sa temperatura as of now. No? Kaya ang banwas ang Valladolid to kuno, siling ni Jenny Solgon, puwerte kuno ang Basko kaulan to sa Valladolid, siling ni Jenny Solgon. Ay, diba, sa atin, natataman doon, kayo galom, man, Eric, ang kalangitan, subong nga gabi, makagawala dito, ang kagataang, gitataman, mga batsugan, diri kanay-kanay sa tama ang hangin. Subong nga mga batsugan natin, adriya sa maya syudad ay San Bacolod, Action Eric, anumdom sa atin ng mga ligadoras sa mga motorsiklo, hinay lang gito sila Action Eric, nakatipila diri, sana kuha takan information nga dira sa mga dalan sa Lopez Hayna, login maklose akong sa mga Burgos Action Eric, na kay nagila kayo naman ang dalan sa iban man nga areas dira Villamonte sa pin gila kayo man ang mga dalan Action Eric kung sa dapat hinay nang sila kay hindi nila mapaktan nga may mga gintang nga buho-buhuan dira akong naguntang jack hammer Action Eric which is gagulod-gulod nakagadelikado kung medyo manasig-dasig sila ang imo nga pagpadalagad ng Action Eric. Ang location subong din ka? Action Eric? Din ka subong? Ari sa Capitol Action Eric naglakat ko nito sa may Kapitulagon ka? Oo. Nilakat-lakat mo lang? Oo, tinalaga naman ko sa video sa akin. Ang CCTV lang. Di si action ninyo nagparking? Ari lang kami nga sulod, isang Capitol Action Eric. Okay. Oo, kasi sunod na din sa mga kilid ba lang. Hindi mo pwede man maparkingan. Yung sa mga pedestrian na yan, ang available, nag-parking. Ganun sa motorsiklo which is ginabawan ko na dapat Action Eric na kayo mapisuran ka isa man na violation na mag-parking kaya sa mga pedestrian ng good ayon Action Eric na kaya at isa pag-alina amon nga grabe mo na alam yung sa nga patrol adun sa maya syudad sa Bacolod para mag-checkar gina sa mga areas sa mga balandra sa apakad ko na dito yung mga adjacent area sa may konferensya hindi na maging amon nga kadamo ang kayo ng mga dalanan doon sa maya downtown Action Eric na kaya sa may Burgos ang munisibong ang mga major roads yun o kan mga accessible
road. Kinakayo, pwede pang gani. Ang ibang dala sa may daan, kahit na sa matangam, bakit hindi actionary, pero wala pa sugdan, din kung ano nila, may tendency na kalakalo na doon nila, kagat, amat-amat lang siguro, kaya hindi mo na nila sila nga ma-close na yun, kaya kung i-close mo sa mga dala nila, kung ang matabo naman, na din naman sila sa Rizal, Maagi, o na rin sa downtown area, siguro, ang una lang niya, may nga lane, ang sila i-close na sugdan, no? In case na sugdan, din man sila ang pag-kayo sa dala na siya doon. Sige. Yes, so kasi Eric, before kita mag-close, ini ginang pag nindulakan, pag ito niya gina-congratulate, no? Ang kakagigin na ba, alas 5 naman natakpo. Kurti Ng PNP bag, no? SOU, Sister Karsubong Man, Okay, balikan ta si Action na Zelman Aminado sa nautod niya sining report before magsaylo kita report sa ato sining mga patrol unit reporters, may ginatamyaw lang espesyal si Action na Zelminardo sa mga ka-action naton nga naga-monitor gid diri sa Action Radio Bacolod, no? Ara sa Action Cell dira sa provincial capital. Action Cell, please come back. Oo, yes. So, liwat action, Eric, no? Gina-congratulate ginaton ni ang mga kapulisan nga nakakuha gina sa madako nga balor ko nakukumpiskar diri na sa duwa ka suspetsado sa Sibarado niyang operation which is joint sa nga PNP DEG kag Police Station 8 kag alone no Police Station 8 man action, Eric. So medyo makapoy-kapoy to, pwede na sila ka pahuway-huway gamay resume naman trabaho buwas nga aga action, Eric, no? Sa subong action, Eric, no, amo ini ang latest nga sitwasyon sa nga syudad sang Bacolod, malinong kag matawhay sa pag-obserbar sang patrol. Observation report nga gikan sa patrol, ini si Action Zilminardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Action na Zelminardo reporting live dara sa Provincial Capital, Lagoon. Back to back dara sa itong piloto, Action Ninyo Bugina sa Patrol 1 Bravado Patrol. Balikan talaga karon sa Action Zel na. Sa balik niya sila nga pamlakad before we went up, diri sa inyo nga pala tuntunan. By the way, gali salamat gid kay Madam Star Mayo. Nakapamasya gid kay na personal sang aga si Star Mayo. Ogin pamahawan gid niya ang mga taga Action Radio Bacolod. So palangga gini Madam Star Mayo ba ang mga taga Action Radio Bacolod gin pamahawan niya gid kay ina kag may gamay sa nga pulo pasalubong sa mga personnel. Ay puwerte. Salamat gid kag God bless gid kay Madam Star Mayo. Si Doc Pat Mayo way kaupod kay may obra to ya mo. Si Madam Star Mayo bulo bakasyon niya man ini nga mga binulan, pero ti dason nga mga first week or second week sang August mabalik naman siya sa Minnesota, Rochester, Minnesota, USA. Welcome back, welcome home kay Madam Star Mayo. And salamat, salamat, salamat kid. Grabe ko nung ulan to sa Valladolid, oh. Siling ni Jenny Solgon kag ni classmate ko Romel Pagsubiron. Sa teritoryo gigli ni Madam Gloria Dislati Sumbito sa Valladolid. Lagi na buko ng ulan dira sa Valladolid. Bawti halong-halong lang kita daa. Sa mga kasimanwa tada nga nagapamati dira sa Banwasang Valladolid. Abaw si Anton kag si Tibo sa SP Village daw sa Panokoy kapamati gido. Salamat kay Anton kag kay Tibo dara sa SP Village. Kinatamya ka mo ni nung mulo batang ang piloto ni Kapitan Bibing Noble na nagapaurok-urok man. Si Manong Ramon kag Manang Lilia Tatono ara mano. Si Maninoy Rimo kag si Maninay Clarita Tampipi. Toto Clark Tampipi dira sa Gardenville subdivision sa Barangay Tango may gabigid. Kag kay Burley Anwales ara sa kapaurok-urok wa. Sa may purok dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw, Bago City, Kurt Nathaniel de la Torre, maayong gabi gida. Agmay na dira nga pagpaurok-urok. Si Madam Christine Minyes Villalobos, ara man gani, oh. Gapa urok-urok man. Si Ray Alies,
Sili niya Paskog di ulan sa Valladolid. Sili ni Toto Ray Alies. Dira sa Barangay Sagwa, Banwa. Banwa sang Valladolid. Si Jolie Labado, pa-check attendance na si Jolie Labado. Salamat kay Jolie, ha. Kay Jocelyn. Nagapa-urok-urok man si Jocelyn, ho. Hindi man siya magpaperde. Ay, puwerte. Daw mahuya man taba. Ati Pasko gid man siling ni classmate Rona Rihida Traba. May kabidira kay Tatay Teddy Rihida kag kay Ihado Ayan J Traba. Monitor dira sa Banwa sang Valladolid. Sa kay Mr. and Mrs. Pablito kag Mr. and Mrs. Pablito Benedicto dira sa Barangay Mina Sipalay. Gapaurok-urok insyawat sa Action Night Patrol program. Ayos. Sige. Check na naman report na. Gikan sa to sa may correspondent ang iba karon ka greetings taga-anta na Chimpo. Kag ligwa diri sa aton Sirigapag Pangalagan. Unang ta report gikan sa First District as usual. Tubuso Calatrava kag syudad sang San Carlos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action! Night Patrol! Field Reports! Ari sa Action na Sul Pateño, line number 2 sa report. Son, may gabi, please kami. Yes, action na Eric, mapaang gabi sa aton sining mga ka-aksyon. Perti ng init kay na. Oo, gani. Hasta subong pisa ko gani gina, mga alas 4 guro to, perti ang galom sa amon. Di, ginuyop lang, kahangin. Ay, tuod. Oo, wala ginagtupa. Ahay, titani ko nagtupa. Tani na, bulubog na awan mong kamuda. Oo, bulubog na wanon lang amon ding mga tanom blaw. Tapos daw, hindi amon ni kapaang subong ang Chimpo. Tani, wala tamay mo. Ang ano? Wala kita may mo kasi sige lang ang panahon di mo na mapaktan. Tiyato kami to kay nasa mga sa area sang gikadtuan tablat yari ang balita karon Action Eric daw ano ni nang synchronize ni nga ginhimo sang aton sini area diri San Carlos, Calatrava kag Tubuso ang selebrasyon kadungan sang 27th PCR month sang ano bla sang aton sini nga mga kapulisan nga may tema nga ugnayang pulisya at komunidad tungo sa mapayapa, maayos at maunlad na pamayanan. Kay na Action Eric alas 6 gikan diri sa Banwa sang Calatrava nagapadulong kita didto upod sa makatapos ang kapulisan kag sang Nabingkalan Eagles Club. Nagapatigayon sang isa ka tree planting didto sa may barangay Kudkod sa pagpamuno man mismo ni Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon Jr. kag araman ang Chief sang Administration si Police Lieutenant Ruby Aurita kag kapulisan sang San Carlos City kapin sa 150 tanan ka mga puno sang kahoy. Nanom ka man galito? Ha? Nanom ka man? Ako? Oo. Ti kita mo the picture ko. Ikaw tong nagapaka-baka tong nagatanaw sa picture ko da kag picturean ka? Oo. Ay, gali. Na, ako to pakita taman lang nga bulig tabla para sa aton sini nga dunang manggad nga kalbo ng bukid taman takaw. Yudi ha. Bili ba? Oo, Bili ba? Para bla makasambal sila bang gabalita tabla, gapananom man tabla. Oo. Hindi lang kay puro lang balita, may makontribute man tabla para sa aton mga dunang manggad pag ano naton pag higugma sa aton nga ano palibot. Muna nga barakang to ako to. Ikaw galito. Oo. Kagati memorable ng lugar mo? Oo. Kay dira kay masimasin. Ano? Dira kami nakalabilin status namon da. Dira nga lugar.
Puto nagtinlo, nagkagdaw nagkuha na ako, malamala na sa ako. Oy, nalipat gali ko sa imo, magpadala sang picture. Ay, gali. Dugay-dugay lang kay nalipat ko ano tong ginayo mo sa akon ng area bla. Oo, sige lang, okay lang, no problem. Medyo matulotawhay kag ti mayo man kay ti ikaduha na actually nga hugnat sang tree planting dira sa barangay Kudkod. Oo. Ginhimo sa aton sini nga mga kapulisan upod man ang mga barangay official sang barangay Kudkod, San Carlos City. Kay na diri sa maya banwa sang Calatrava, upod sa gyapon sa makatapo man sang kapulisan kag ang Provincial Welfare and Development Office kag Calatrava man Action Eric ang nagpatigayon man sang sang pagpanagtag sang mga groceries items, nagpatigayon sang isa ka outreach program dira mismo sa may lugar sang sitio Tinabyangan kag sitio Nabaisan na banwas sa Calatrava ini barangay sa Minapasok. Madumduman Action Eric nga amo man ni ang mga residente nga nag-attend sa 3 ka adlaw nga seminar nga ginpatigayon sang katapos ang Philippine Army sang 79th IB diri sa banwasang Calatrava ang otiya sa peace and order situation sa ila sini nga lugar. So karon nga adlaw na upod sa makatapos ang kapulisan kag pila pangahin sa sang gobyerno, local government unit kagasubong man sang Provincial Welfare and Development nagpadulong sa lugar para managtag sa mga groceries items, mga bayo kag iban pa para sa mga pumuluyo sang sitio Tinabyangan kag Nabaisan, barangay Minapasok. Sa bahin naman sang Tubuso Action na Eric ang upod sa kaya Police Captain Paul Kenneth Magan kagasubong man ang yasin ni Deputy Chief of Police Police Lieutenant Rini Boy Eduardo ang naghimo man sang kasubong man nga kalihukan ang pagpanagtag sa naghimo man sila sa isa ka outreach program sila sini nga mga residente dira sa may banwa sang Tubuso. Kaya so far karon nga adlaw medyo matawhay ang aton sini nga mga kapulisan diri sa aton sini area sa Calatrava, Tubuso kag San Carlos kag isa sa mga gitutukan nila karon nga adlaw amo ni ang celebrar kag paghimo sang mga aktibidades angot sa ila sini nga 27th PCR month nga ginaselebrar Action na Eric. So para wala gid man sa mga dalagko nga Tawhay-tawhay no? Ha? Tawhay-tawhay lang. Tawhay mo ganit daw malipay man pulis tabla. Oo. Nga medyo matawhay ang ila sa area kay di man tanan nga adlaw may may mga insidente. Correct. Oo, kag malangatan naman 2 ka adlaw at dira naman ha. Correct. Langat naman sunod nga adlaw, hindi man na sila nga tayo. Yun din mo. Gahimo sila sa mga activities. Gina-alternate man nilang ila sa ni activities mo. So, most probably, lang taon ta. Boss, kung anong mga development, pero sa ining adlaw, tubtod sa sining mga inuras, nangin matawhay, ang kapulisan naton diri sa may Banwa San Tubuso, Banwa Calatrava, kag Subuman, Syudad sang San Carlos. Report gikan diri sa naunang distrito sang Negros Occidental. Kaaksyon nyo Nelson Patinyo na sa balitaw na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Ay, patrol! Salamat kit Aksyon na sa Batayo, reporting live. First District, Tubuso, Calatrava, kag Syudad sang San Carlos. Alin sa reporting action na Nelson Pateño sa First District, sa Ilota sa Second District, area sang Sagay, Escalante, kag Cadiz City. Report naman ni action na Roger Gutib. Kung
nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Aksyon, Night Patrol Field Reports. Action Roger, maayong gabi, please come in. Aksyon Eric, maayong gabi sa ating mga aksyon sa mga balita natin. Aksyon Eric, ikan diri sa may norte ngayon sa probinsya sa Negros Occidental. Pasalamat kita, marugid lang natin na sapol di ang mga tagsa ka mga police station. Aksyon Eric, kaya wala gitman sa dalagpong ng mga incident na nagkatabo, kaya kamay pa nga mga tayo yun lang. Hasta buwas sa aga, ngati sa subukan sini, ang aton driver serveran, ngati nagalibot ang mga patrol cars ng pulis, kaya sakay man ang mga naka-duty ng mga pulis sa pagtatigay sa nila sining visibility patrol sa paribot na binigay sa syudad sa Cadiz, man ka-alerto karon ang kapulisan, kapinta kay sa may Cadiz City Park, subong may ginapatigayon na suneret nga inibalang nutrition month culmination kag malamo nga mga kiosco sa sining lugar diri sa may Cadiz City Park nga sa diin ini ang nag-represent sang mga tagsa ka mga barangay visitors sa barangay kag may mga utanon sila nga gina-display hasta pa ini buwas ang ini nga nutrition month culmination sa Cadiz City Nutrition Office sa pagpamuno ni Ma'am Christina Wong. Kag ang kada barangay may ara sila ko galing nga kiosco kay naga-brigya sila kung anong produkto sa ila sini nga tagsa ka mga barangay. So muna nga ang aton sini nga kapulisan nagabantay man tungod nga maduro subong ko damo subong ang tawo. Labi na gid sa sini ka medyo tulo temprano pa man ang puas ng tao diri at mga mga alasod siguro ko rin makipululi naman mo balo ka naman wala naman kang curfew sa subong aksyon Erika. Now sa syudad sa Cadiz patigayon man kaina ang Cadiz City PNP sang patigay sang outright ko labi ni kay taran sa ikabid City katuig nga PCR celebration month. Kaya sinupa sa kay Police Senior Master Sergeant Oliver Florida ang police assigned sa Police Community Relation pudban sa kay Police Staff Sergeant kay Police Staff Sergeant Dalin Pido ang ipatigan kay na sa may barangay Kaduhaan suro sa report mga sobra 400 kay mga recipients sa mga pumuluyo dito ang ila sinilatagaan man sang ila mga dala kay kubungan ang gitatigayon nga pagparagtag sa pila ka mga mapusanon man nga bagay at sunarika. So sa kay Police Senior Master Sergeant Oliver Florida sa aton sining in relation sa 27 Police Community Relation Month. Bali diri kami sa barangay Tigloigan wala dugay lagi na tapos. Bali naganda kami diri sa outreach program no. And we have a 450 recipients now nga halin diri sa barangay Tiglawigan. So tanan ina ginapatigay kay dagigan tugali nga simana dito man sila sa may barangay Cadiz Biho. Adto pa sa kay Police Lieutenant Colonel Helgen Dispi nga bisan wala pa sang Community Relation Celebration Month. Ginapatigay na po nila ini para nga mang-cross sila sa community. Agod nga hingion man ang komunidad nga kung may mga information sila parte sa mga illegal nga aktibidad pwede nila dahil mahatag man ang informasyon sa kapulisan kay gabilin sila sa mga barangay sa mga sentro sa barangay sa mga number text hotline para nga dali ang komunikasyon kung kaso gid man may ara sila gusto report kag magpangayo sang responde sa kapulisan action Erika. So far na mo rin ato mo doon kayo report kailangan matulutaw-hay man kag subong medyo mapaang na simpo kamay pa magtayo yun lang kasi experience man sa permi lang nga pag-ulan sa naliligad nga mga inadlaw action Erika. Nagapon nga pamatigid si Police si Major Nelson de la Cruz ang amon nga retired Chief Marshal dito sa may
Siyudad sa Cadiz, kada gabi giga paro-puro ka Action and Patrol si Police Colonel Calixto Mabugat at amiyaw tabang ni Gunonoy Manggubat nagapamati man sa aton. Kaga, of course, pasensya kay Ma'am Lina Maido kayo na ko ka-attend sa meeting sang Volunteer Parole Assistance sa Parole Provision Office kay daw masako-sako gid dapat mati subong si Ma'am Lina Maido ngamon Parole Provision Officer kag si Fiscal Benjamin Maido. Direkta diri sa Maya, siyudad sa Cadiz, atol sila pagdulog sa balita para sa Action Night Patrol. Ini sa Action Roger Guti sa report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Action Roger Guti ba reporting live gikan sa Segundo Distrito. Yari man ang balos ka report Action BJ Apasible. Report naman gikan sa Quinto Distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Report! Yari sa line number 1 sa Action BJ Apasible sa report. Jay, may gabi, please come in. Mayong gabi, Aksyon, Eric. So far, manami aton silang gabi, no? Mahangin ang aton silang tiyempo kag mabugnaw, no? Aksyon, Eric. Sa aton sining madulong nga balita, Aksyon, Eric, sa siniyang gabi, no? Ginpahayag ni Police Captain Irene Busquillo, ang hepe sang Binalbagan PNP. Humalin sang nagtungko siya bilang hepe sang Binalbagan Municipal Police Station sa tong tinarikdan nga Hulyo 2021. Aksyon, Eric, nagdangat na more or less 50 ka mga drug personalities ang tigayon nga nadakpan sang kapulisan sa ila sini kampanya batok iya sa illegal nga droga. Ginhambal man ni Busquillo, Aksyon, Eric, more or less naglabot na sa 15 ka mga drug buy-bust operations ang ila sini tigayon, no, nga napatigayon sa Banwa sang Binalbagan. Bungod sini, Aksyon, Eric, ginpamangkot naton siya, no, si Police Captain Busquillo kung bala ano ang iya sini nga paglantaw sa kahimtangan sang Binalbagan when it comes to illegal drugs. Ginapahayag ni Busquillo, Aksyon, Eric, sandigman sano sa iya sa mga reports, no, sang ila sini nga mga informants nga ila sini nga ginapang-assign sa nagkalain-lain nga mga lugar sa Binalbagan. Siling niya, Aksyon, Eric, no, hindi gid manami ang sitwasyon sang Banwa kung illegal nga droga ang paghahambalan. Dugang pa ni Busquillo, more on sila kuno yung Aksyon, Eric, sa enforcement. Kag nagapangabay man siya, no, sa aton bilang mga katapo sang media nga buligan ta sinagkuno sa pag-edukar sa mga pumuluyo. Sinay nagaduging nga problema angot iya sa illegal nga droga. Ilabi na ang pagpathag sa publiko sa malain nga epekto sining illegal nga droga. Nagpanawagan man, Aksyon, Eric, si Busquillo sa pila ka mga organisasyon kag sa publiko mismo nga magkooperar kag magbulig sa kampanya batok sa illegal nga droga. Aksyon, Eric, pamatian ta ang pahayag ni Police Captain Ilendi Busquillo. Alin sa pagpungkuho siguro mga may-ara na sa 50 ka personalidad na takpan. Sir, isa sa ano ka lang ganyan, sir, nagsubod gid, sir. July 1, 2021. Aha. Mga pila na kabaybas, sir, ang aton nga tigayon nga nakandak, sir, successfully? More or less, mga 15 na kabaybas siguro. Sir, sa sining 50, more or less, mga 50 ka mga drug suspects, sir nga tigayon tangan na dakpan. Sir, paano mo ni sir ginalantaw, sir, ang sitwasyon sa ang Binalbagan, sir, when it comes to illegal drugs? Atikang lantaw-tang siyang kuwan ang plasada ka ang sitwasyon sa with regard sa drugs. Basihan natin ang mga report kag mga report halin sa outside na sa mga complainant o sa mga residents kag sa ating mga gi-informer kag informant nga ginapalagaw sa palibot para daw hindi mayo ang sitwasyon. Nabatian ang pahayag sang hepe sang Binalbagan PNP. So far, amuni ang aton sa madulong nga balita para iya sa pagpangalagad sang Aksyon Night Patrol. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod,
Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Salamat kay Action BJ Apasible reporting live sa Quinto Distrito. Magabi dira sa kay nong Condrado Abalahon Fulgencio. Isa sa mapisa namon nga tano dira sa Barangay Pahanukoy. Kaya pamati gid sa ato no. Check attendance lang dira sa Purok Mahimulaton. Si Florencia Villacampa. Mga ka-Berks dira ka grupo ni Nong Vicente Encarnacion Similiano sa Chick-In Hotelo. Gatinumpok ang nakapaurok-urok man sila. Ay, puwerte. Salamat kay Nong Vicente Encarnacion Similiano. Sa Barangay Baliwagan, may gabi dira sa inyo. Sa kay Arlene Anerdes. Sa kay Ma Luisa Santillan. May gabi dira sa kay Ma Luisa Santillan. Great lang ang yasiling BF si Edwin Inson Abaluna sang Barangay Rizal. I love you langga. Halin kay Luisa Santillan Perti ba. Ay gabi action ka monitor kami di sa imo somewhere in Barangay 2. Si Ebski Oda Cream. Suli-suli naman ang ngalan niya oh. Sa Purok may kumaon Barangay Tangob. My husband Ryan and kids. Ang duha ka magulang tulog na si Renz kag si Riani. Si Rinielia gabugtaw pa. Siling ni April Joy Gaston. Dondi Blanca sa Talisay City ara Pasawa. Sila ni Inday Blasa. Cyril Anaclitos Senior. Kapamati sa aton si Nanay Milda. Sa aksyon, dear, sa Barangay Alianza, Bago City. Si Yor Peralta, Raman, may gabi dira kay Yor Peralta, gapaurok-urokin siya. Si Nong Bobby Muñoz, sa Talisay City, Raman, sila ni Primo Noel Magbanwa Lagos. Conrad gali. Koreksyonan ko ni Nong Conrado. Hindi siya Conrado, kundi Conrad. Y-O, Conrad. ayos. Sige. Kay Rinante Arbiliar, San Carlos City, tamya ko lang Arbiliar family, kag Guerrero family. Manjo Arneo, may gabigid kay Elizabeth Gamala, may gabiman kay Madam Marilo Trabilla Catinoy, si Mr. Arthur Jeff Villasora, Star kag Doc Matmayo, Noel Amar, Alma Oligon, Christine Manalo, Angelica Lapi, pamilya ko dira sa DSB Barangay Pandanon, kinatamya ka mo ni Madam Jinky Jalagdon sang Arizona, USA. Milili Oligo sang Vani Cafe dira sa Tangob. Ang pamilya Peralta sa Sumagwa, kapaurok-urokin sila ni Lodi Bico Peralta. Osilito Claridad, kamyaw lang si George Jacob Claridad. Kay retired police Colonel Placido Hintolayo and family, para man nagkapaurok-urok wa. Si Kagawad Joel Bonifacio, ginatamyaw gid ni Jerty Diaz Bonifacio. Si Aprik Mandi Uyara man, gapaurok-urok man. Si Karen Miraflor Araman. Tamya ko lang mga paryente ko sa Barangay Tugi Sinigaran. Alina family, kag magulang ko man nga ara sa tupad ko balay. Si Manang Feli Labordo. Baw! Si Nanay Feli Labordo, hidlaw na ko si Munay Feli Labordo. Kamusta ka, Nanay? Alina kay Sophia Monte Alto. Listener gid sa Aksyon Radyo. Good evening sa brother-in-law ko sa Fortune Town, kapamati gid sila sa imo Nong Iver Magbanwa. Kag siyempre sa tao di sa akong tupad, si primo mo Ervin Magbanwa. Ay, mga puraw ay gali no. Si Iver Magbanwa. Ang primo ko isa si I4 Magbanwa. Ang bana ni Prima Malisa Magbanwa si Erwin Magbanwa. Wow, kumplito gid.
Sa mga taga Sindalugway, liding taking ate kag nena. Lena kay Mario Olvido Aquisang Panamya. Kay Yvonne Butcher sang Germany, kapaurok-urok gid bata iya, banaya. Kag nagatamya gid si Yvonne Butcher sang iya pamilya dira sa Banwa sa Murcia. Regards lang kuno sa inyo. Great lang kumari ko si Kumari Sally Lorenzana nga nagapamati subong dira sa may GR Torres, si Johnny sang St. Peter Village, Barangay Tangob, John Chologo. Gaparok-orok subong ang guard on duty sa kay Kingsley Jan Corda kag sa mga Golden Boys ang panramyaw halin kay GEC Jinson Ipson. Puerte ba? Si Nanay Vagilin sa Porok kay Sano Alihis ginatamyaman ni Evelyn Sinaon. Office ko sa appliance lalo na kay manager so Sandiel kag kay Mrs. ko sa DOH Calatrava. Ginatamyaw ka ni Boyet Ski Boyet. Ay, puerte. Porok dulunan na sindaguba at natamya ko rin ni si Kurt Nathaniel de la Torre pa urok-urok man ay puerte waya untat mo. Judith Honyo ginatamya ya si Rene de la Cruz alias Snake sa Banga Patio Valladolid. Si Snake mga de la Cruz family da kay Rene de la Cruz da may gabigid hal na kay Judith Honyo Bisa Mrs. Pablito Benedicto and family, happy listening. Kay Kuya Carl Macuring Jr., mga taga Police Station number 10 nga personnel, gapaurok-urok gid mamati sa Action Night Patrol Program. Kay Nong John Bernasol, gapaurok-urok man si Nong John Bernasol ho. And the family dira sa Aning, sa kay Eunice Bilaong and family, kay Migo ko dira Jerwin Bilaong, kay Kaloy Sales and family, kay Auso Joy Kenneth, may gabi dira kay Joy Auso Kenneth. Kapaurok-urok man sa Action Night Patrol Program. Ay, puwerte. Parami na sila. Aring resulta sang kuanwa sang draw, tatlo ka draw sang STL. Ang first draw kay na 3-33, 3-33. Second draw 33-23, 33-23. Kag ang third draw 29-23, 29-23. Grabe pag-retain sang 23 kag 33, no? 4-3. Resulta sang loto, naon ko 649. Jackpot price, wala sa mga nakakuha, 67.6 million pesos. Resulta 649, 23, 3, 2, 43, 37. Iwaton ko, 23, 3, 2, 43, 37. Resulta naman sang Lotto 642, jackpot price wala sa mga nakakuha, 6.6 million pesos. Resulta 642, 37, 22, 25, 8, 26, 15, 37, 22, 25, 8, 26, 15. Ayos! Magabalik ang inyo siring nga palatuntunan when we come back. Balik ang report ni Action Zel Minardo. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Cellphone Plus Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte
nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar.
Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunod mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa... And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Action Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa atong pagpangalagad may gabi dira kay Toto Ulysses Villaflor. Ulysses Villaflor sabi ni sa mapisan manamon nga tanod sa barangay Pahanukoyo. Gapa urok-urok pasagali pamati. Balikata ka to sa Patrol 1 Bravado Patrol. Balikata si Action Zel Minardo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Zel, sa balik report, please come back. Action Eric, nakabatod sang pasidungog ang personnel sang Bacolod City Police Office sang medal kag recognition bangod sa ila exemplary performance nga may kontribusyon sa overall nga accomplishment sa organisasyon kay PNP. Nabato ni Police Captain Elmer Bonilla, Station Commander sang Police Station 7, kaupod si Police Staff Sergeant Edlen Villan ang medalya ng kagalingan bangod sa accomplishment sa kampanya Batok Illegal nga Droga. Ginhatagan naman sang medalya ng kasanayan o kana PNP Proficiency Medal si
si Police Lieutenant Edward Bolivar sa kontribusyon sini sa kampanya sang BCPO Batok Terorismo sang ini ang na-assign pa sa Bacolod City Mobile Force Company. Sa among man nga kahiwatan, nakabaton man si Police Lieutenant Colonel Mereros Pico, head sang BCPO headquarters of personnel of City Administrative Resource Management Unit o kana Camro sang commendation bilang outstanding performance nga may kontribusyon sa kabugusan nga rating sang Regional Personnel and Records Management Division sang PRO 6 nationwide sa bulan sang Hunyo 2022. Ginpalabot man ni Police Colonel Thomas Joseph Martir ang mainit nga pagdayaw sa mga ginapasidunggan kag gin-motivate sini nga ipadayon ang pagserbisyo nga may tagipusuon sa mga Bacolodnon. Gin-encourage man ni Martir ang BCPO personnel bilang isa ka public servants nga magpanigmuha sang maayong may high degree sang efficiency kag professionalism. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang MyTC ang alkaline nga vitamin Patrol, ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sining nga baro Action Night Patrol Program, Webes edisyon. Liwat ini makatakop, balik ini buwas Biyernes. Ato sining nga patrol la unit reporters in action nga napalagad karong gabi sa Action Nelson Pateño, Roger Guti, PJ Apasible, Action Zel Minardo. Back to back sa ito kapiloto, Action Nino Bugina sa Patrol 1, Bravado Patrol. News Center, Action Dale Salazar. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM by Kin. Transmitter Control Tower sa Balagay Talong Sirat sang Bago, Broadcast Engineer Bernie Villacaras, ang Batang Suay, sa ngalan sa ato Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, Chief Engineer Noel Piñaran, ang inyo sinalagat ang Kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Rick Magbano nagkasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat antes magtulog magpangamuyo, sayo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog na kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, wala sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night.